Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Visayas kag Mindanao. Welcome na naman diri sa ating pagpangalagad. Merkules itang edisyon sa inyo paborito nga palatuntunan. Action Night Patrol program kita. Agosto 31, 2022. Kumusta na naman ang ato tarama tagpamati diri sa 71 ka mga kabarangayan sa Dakbanwa sang Bacolod, sa 71 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Subong man ato matagpamati sa Gua kung sa isla diri sang Negros Macaaction, Negros Oriental. Dito naman sa isla sang Panay nga nagapurok-urok na sa aton nga pagpangalagad. Mga gabi niwat naman kita mga dalong sa inyo sa pinakammga bago madalag ko ng mga balita na natipon sa aton mga aksyon unit reporters, aton aksyon nga correspondent gikan norte padulong sur nga bahin sa probinsya. Sa mga gabi aton man pag-ibaron ang pinakulagang sitwasyon sa palibot sa sulad sa magkulod mga balita nga natipon ni aksyon idinaboso sa patrol. Back-to-back na sa piloto sa patrol. Wala nagapudis ang agi. Amo sa gihapon ang balasa. Aksyon Papang Nixon Tahom.
Padayon man ang aton pagbantay sa pinakauli nga nakaat sang panahon. Pagbantay naton diri sa isa ka super typhoon nga nagsunod na sa aton na Philippine Area of Responsibility. Amo man ang pagbantay naton sa mga pinakauli nga mabalita national, balita international, breaking news kag flash report. Upod nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Ngayon naman sa studio ay Master Control Technical Side. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon JM Baikina. Dugay-dugay mga ikaupod mo nato na Aksyon Correspondent. Live gikan sila tag sa mga areas of assignment. Sa norte, we have Aksyon Nelson Patenyo and Aksyon Roger Gutib. Sa sur naman po naman natin si Aksyon VJ Apasible. For tonight, ako naman ang inyong alagad sa kanginan. Talos kita temporaryo sa inyong regular nga anchorman. Anchorman sa saling kapalatuntunan ng Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman si Aksyon John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:04 na. Kumusta kamundrama mga kaaksyon? Kumusta na ang sitwasyon sa inyong mga lugar? Ang iban nagapaurok-urok na gid pamati diri sa aton nga pagpangalagad. Maraming panahon diri sa Dakbanwa sa Bacolod subong adlaw. Wala gid sang pag-ulan. Medyo mapaang gid lang ang panyempo. Nakabatsi man kita kaina dito sa may banwa sang Ibi Magalona. Happy birthday dra sa amon ihado. Kay Sebastian De Leon. Bata sang upo diri namon sa Aksyon Radio Bacolod. And happy christening. Welcome to the Christian world kumbaga na. May gabi dra gali kay Sir Kayorme. Kay LTO Chief Ruben Tampos kag kay Sir Noel sang LTO Ibi Magalona. Kay namunuhan niya gid ko kagina nakita ay kami to sa Ibi Magalona nga nagapadala sa kuno sa mensahe sa aton live stream. Ang bala galing kay Aksyon Jando pero tigid ka damo sa mga balita bla. Yang ba man ni Sir Yorme kani Sir Ruben, amo gina kinitsindihan niya gid kay ti pero tikramo sa balita nga ginadulong sang Aksyon Radio. Kumbaga, news first. Ay, kalain. Ayo di purma. May gabi drama yung nga pagpaurok-urok ka, no? Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:06 na ha. Sa pinakauling weather forecast mga kaakson, ang Tropical Cyclone Bulletin number 5. Inimik ang tanan sa Tropical Depression nga si Gardo. Yan pagwasang pag-asa mga kaakson. Kaya si Gardo ang padayon kag namin tinarsin niya kabagsugon. Samtang ini siya ang nagpadulong sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon. Ang sentro sang Tropical Depression Gardo nakitaan mga kaakson 1,080 kilometro na sidlangan sang extreme Northern Luzon. Kaya ginimi kabagsugon sang hangin nga 55 kilometro por oras sa sentro. Kag pagmadlos naman nga naglambo sa 70 kilometro por oras sa sentro. Ini nagahulag mga kaakson northward nga may kadasigon nga 10 kilometers per hour. Pwerte kabaskog man ang dala sining hangin padulong na sidlangan nga porsyon sang Pilipinas na naglamot naman sa 200 kilometro halin sa sentro.
Ining sigardo mga kaaksyon ang hindi man gid no makaapekto sa weather condition sang pungsod Pilipinas apang ang balantayan. Bangod si Hinamor ang nagsugod na nang mag-assimilate sa iya sa diri pagulag mga kaaksyon kag nakasulod na gidman sa Philippine Area of Responsibility. Ining si Hinamor nga ginatumod nato na sa ang super typhoon nga unagin parayag mga kaaksyon sa DOST Pag-asa nga ginabantayan nila pero ito ang iya siniigo the northern portion naman sang pungsod. Ang pinabatian naman kay inabla mga kaaksyon diri sa weather forecast may Mr. Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division nati wala gid man kuno sa direkta nga epekto diri sa aton ang puro problema lang ni kay ko magsugat anay si Gardo kag ining si Hinamor bagyong Henry ni sa ko magbagyo mong pero tigil ka baskog si mo nung Henry, no? Amon di teko ka to kayo, ya? Pero teko nung kabaskog ning si Hinamor kung magsulod rin, local term ya, is Henry. Kung mag-merge na sila, there will be a chances nga mas mabaskog pagid. Pero tanagin hambal sang weather forecaster, stay calm, hindi tanto makaapekto diri sa aton. Kaya kung nakita nato na yang posisyon ang pinakamataas gid sa pinakababaw gid sang aton nga mapa kung Pilipinas lang ang aton pagambalan. Pero ang badi ka sa Pag-asa, hindi magkumpiyansa. Dapat mag-monitor gyapon kag ibadoon ang pinakahuling lakat sang panahon. Ganyan mo nang aton ginarekomendar sa inyo, pamatigig ka mo sa Aksyon Radio. Aga kagabi, may ara kita weather forecast. Subong na nga gabi, ginpaamanan lang naton. Kay damo gidya sa online lang. Damo doon nagkasala-sala. Ang bali na may super typhoon nga masulod rin sa aton. Piparar ka mo. Pero ka maturan mga kaaksyon, hibaloon lang nato na ang detalye again. Ano gining epekto sinidiri sa diin gini sa subong kag ano ang matabo mga kaaksyon. Mas lamang nga bala kasulod ni sa Philippine Area Responsibility. Tigapon do wala pa nila diri gina-localize. Eh siguro ti may mga categorization kung baga ang tail ends ni. Amo na guro ginabantayan nila mga kaaksyon na may nagkomento no kuno kinalain diri sang bagyo kag tropical depression. Ang tropical depression sa Tagalog pa namumuong sama ng panahon. Kung sinangon laing nga panyempo, wala pa sa nagkonsiderar sa kategorya nga magkabig ini mga kaaksyon nga typhoon sa Ilonggo, Tagalog panawag naton bagyo. Amo lang depression do do malain nga panyempo. Sige, Aksyon Radio Provincial Timeless Jess na. Dinakita mo gayang pasang tempo. Damo nagaulat. Standby Aksyon Nelson. Standby Aksyon Roger. Aksyon VJ. Si Aksyon Eden. I-check naton. Kamusta ang sitwasyon sa paribot sang syudad? Batong driver to namati gid sa nagpakita gid sa. Nagpakita na sa may police station number 8. At least namatian di blang imo nga statement. So nagpananago kato karon ang balon to karon sa publiko nga may tuyo kagid nga lain. Di atis kag ginanagaan sa tiyempo. Nakakadto sa Station 8, nakatubangay sila sang gano'n panawag ni? Naglumpat nga pasahero. Ari na si Aksyon Eden Aboso, pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Eden, hanot! Whenever I see. Ambal ko ginaw. Damo ka sa mga trending mong harap lang alain ng sugod. Ang puntaya do pang Pasko na. Ayo di purma. Teka, balo ka naman action dyan. Nga, Setyembre 1 na mo. Lapit na lang oh. Pila na lang yung katulog ya? Pila na lang. Pila katulog. Pila na lang ka oras. So, masugod na sa countdown man buwas mo sa stasyon. Yun, so ang sugod tayo. Biki 100 days. 100 days na ba sao? Do hindi paguro, no? Hindi kayo pagpamungutas ang map yan. Hindi mo kung rin ba sila rin sa teko lang ni JM yung bala sa countdown eh. Pero Oo, tuod yun true. no? Pila na lang tuod ka oras oh? Oo, tinay kita ay na kami tulogin ni Tito Jose. Wow, Jose Marichan.
Kaya nang balasi mo? Ang balya pa, doon na rin ang bagyo. Uy, hindi pa nuluoy ka man ay. Hindi ka balong action dyan. Dres palibot sa siyudad sa Bacolod. Magtangla kas kalangitan. Kapila na kami mapicturean ni Papang. Nga grab na naman? Oo, kagkalaba sang kila. Tikis abal action dyan. Nga amo ni bala kalinong. Tungto ka kululbaan. Balakis Gani. ang kalinong. Nga basi palayo lang kibuton ka bala. Tungang gabi. Oo. Gamo Di amo- mo ka? Oo, amo nang budlay nga kanami man tan isang imong tulog bala kay tibulubog na ang huyop sang hangin. Kanami kung mag-ulan-ulan, gali pagbugta mo, tupad mo na yung tubig baha. Kasi kapila ka na experience action dyan mo. Actually, para sa ako niya, based on experience mo na. Sa una, tingala kami mo, tulog na mo, tingala ko nga ang habol ni Kuya, galupad-lupad, kaya nara na yung tubig. Kulit na yan amo niya tubig. Amo na balakis tamaan mo ka pa muok, tulog. Gali kay delikado. Natin amo na yung bulubantayan. Wala tawang ginapakayo nga amo gitong sa balita tong category 5 gid siya balang nga bagyo. Pangamuyuan nga di siya maglandfall kiti do 30 minutes ago may balita pa nga nagsulod na gid siya sa Philippine Area of Responsibility. Di naman na malikawan. Gali kay prayers are powerful connection dyan. Base pa man lang kung si Papangbe magpangamuyo, base pa man lang mo kulbaan din ng bagyo Sana. Siguro natin makibot ko dito dugay ka aso na sa. Paano masabi? Amo lang kalain karon. Dunganon sila doon ng Vicente, da pangamuyo, para matsagan, gid ba natong yung matuttuod, gid? Ate, pagtigit, load-loadan. Load-loadan lang nila. Pero sige, gid ya, i-grab, action dyan, ang kalangitan. Kag tilo medyo kanami man sang huyop-huyop, sang hangin. Do amo ni ang katugnaw subong nga akon nga mabatsyagan. Do kanami kanta, ang lamig ng simoy ng hangin. Sana. Simbang gabi na yun. Simbang gabi, mano ka, gaisip ka na inuras ba? Oo, sige. Pero ang pinakalami, Jackson Eden, ibigay mo na. Ay, ginamala ko na to si SM. Sambalya daw na pressure, makusimo. Paano masabi? Sige lang kay kabalo na to sa amin. May 30. May 14 daan ligat. Yan ba? Kung tito mahuya ka man mi sa amon. Kung may 14 ligat, subong wala. Sana. Kambali. Do ako pa yun na pressure. Pero basta ko yan gambalambal lang ko Nga, gambalambal ako nga, ibigay mo na. Sana. Pagkapot sa timbre, ang iba niya ga-enjoy bonus, kitaya wala na. Ano pala na ya? Doon pa rin ko si Marichan, ibigay mo na pa lang. Sana. Ibigay pala. Wala pa sugpon ko na nung ibigay. Sakto. Pero hindi na ganyan mapunggan action yan. Kapalo ka, perti kinita na isipay, kuya. Kay si Action Fred, perti na kawais mo. Kay katadumduman ko git kada September 1 niya makita ko git si Action Fred sa langga. Unahan ko gina sa dapat kay may gatupa kung ako una mo. Kay kung siya gani makauna titapat preparar kay manukot ginasaya. Dapat ikaw na nga daan. Tanan mo da nga maninoy. Karon pag alas 12, isend mo ng message. Sana. Tanan ko na maninoy preparar na kamo. Kaya hindi ko maghulap Disyembre 16 para magpangaruling. Pwede pa itong pranuhon. Ginay problema? True. Kaya kumaga akin dyan, subong di awatan, kaya di ang gasolina, makadto ka pa to sa kung diin itong mga syudad, banwa, virtual ta na lang. Gcash na lang ng labanan. True. Sana. Gcash na lang ng labanan, action dyan. Hindi mabulubudlay. Galing halo-halo, makamu sa Gcash, tamo kilala nga pagpasulod nila sa Gcash, pagkabuas aga, wala na. Kaya ginukuot. Kaladlokan. Mas mayo man nga. Oo, hindi ka dapat magsalig sa mga online, mga applications, plus dyan. Secure gid Ang dapat, secure gid.
ang aton sini nga mga kwarta nga labiligid kung amo lang ng imo kwarta. Dapat Ang ipit-ipit secure mo madula gid. pa. Yeah, sibi kagid mo huy-huy gid nga baga mo. Kaya iban daan makabaka pares ni subong nga oras action dyan. Kadamo sa mga e-bike nga nagabiyahe, kadamo sa mga tricycle nga nagabiyahe sa dalanon. Kay amo ni oras, amo pa lang ang gwa bala ang out sang iban nga mga empleyado tikisa. Tungod kapoy na nataka naman nga mag-upod pa ugat sa jeep iba risgo na lang kis akwa ng bayad balad ako para diretso door to door puli sa ila kagdugang pagitaan subong kay subong mo Merry Christmas Mother's Day Merry subong Christmas. Excited Mother's ka. Day puro Christmas na lang Gani. Ginapaminsan. Mas lapit ari ko magamba ka New Year kay Tantay Uno. Hindi kay kadistoryanay na mo ni Papang perting isipay na mo lapit na lang ang Disyembre mang ano naman yung madagaan Sana all. di ba no pero grabe gid yan dyan ang celebration sa Pilipinas kasi September pa lang may malabyan pataka maskara festival may tigkalalag pag sa Nobyembre. Oh, damo ka pa ni may magyan. Oo, pero importante gina-look forward ang December kaysa tuod action dyan subong yang ang mga panahon kada sige dyan sang inadlaw. Hamak mo, Miyerkules no ka subong, kagapon no Martes pa malang. Gani. Subong Miyerkules na, tiyara tanawa, makita mo subong sa aton, sini nga, nga Facebook Live, kita mo, Merry Christmas na niyang jeep ni Idlak na siya, damo na siya damo na mga yun suga. sa Christmas Live, yati Banagos, Libertad, nga ruta, si Pio, kay Boss, bantaye, wala kay damo naman na ma-PMC mo. Sir, Merry Christmas. Ulang ito ng plus 2 sa grade na kadamo naman na tayo sa mga consideration action dyan. Kaya mambal nga, Christmas hindi ka mangatag. Why Christmas basta Christmas Kung di Christmas, hindi man Pero subong action Eden, balantayan. Kaya kita mo obserbaran mo, pero tikra mo sa mga sunog. Oo, correct action dyan. Nakita mo to, nang-istorya na kami gina ni Action Dorel. Wala labot, dito subong sa Bacolod, duha subong adlaw. Sang hapon, nakita ko, may kasunog sa Dumaguete. Tapos may ginsend siya nga dito sa Luzon area, kadamo man sa mga naglinuntad nga sunog. But hindi niya hindi niya fire prevention month subong. Hindi niya March. Hindi niya March. Galing kay siguro bla. Naman panahon o kung may aragid mga personal mga problema na pabayaan siguro. Pero dapat halong gid ang mga pamalay, ang mga tag-iya kabalay bla. Correct. Kasi sa kuay naman ni for sure ang BSP action dyan. Kasi knowing na September 1 na for sure buwas nga adlaw sa sinima ng mga China ni mga ginagmay nga mga balaligyaan magwa naman ni ang ila sini mga baligya nga Christmas lights po. Mga Christmas lights, Christmas decorations, Christmas lanterns, basta mga Christmas decorations nga may may electricity nga included para sa mga Christmas lights dapat i-double check, triple check git. Kaya hindi lang sila nga maghambal nga mabakal ko Christmas lights. Si tatlo shen, kalabanan na muna sundyan mo, tatlo ka set ng Christmas lights, 100 pesos. Ting iban bala mo ng rason kung nga nagakasunog. Kaya di taman manigar mga old stock ni mo nga ginapapagwa lang malaliwat. Base may ang ilawar, init-itan sang ilaga. Base may kon ano da nga mga defect nga wala man na check bala mismo sa store. Di amo naman ning i-check sa aton sini nga mga BFP personnel para makalikaw sa sunog. Pero balaan ta lang na kung by September 1 may makita na ta nga nagaigpat-igpat, wala labot sa mga for the whole year yung nga nagaigpat-igpat gid ya. Mga igpat-igpat plus panimalay kay ting sineko daan subong daw wala man buwas magpasaka sang ila sini nga balayran sa kuryente hamak mo nakakuha na to gani si Sir Winnie Sancho kay Tulfo to Temo kung may magpaigpat-igpat pa sini kay kadamo sa mga nagareklamo na pertigid action dyan ang pagsaka sang presyo sang balayran sang kuryente. Kaya bak mo na ang iban, kuan lang, electric fan lang abi, kag TV, kag ref. Pero tag 2,000, 3,000 ang ila sini nga bulanan. Mayo tani bala kung magsaka ang presyo, kadasig man bala magsaka sa sweldo. Amo nang budlay di sa aton action dyan kay magpasaka sang pletehan, magpasaka sang
balayran, katasig lang. Pero kung magpasaka gani sa sweldo, kadamo pa yung duro ni kubiko, kadamo pa nga hearing, kadamo pa nga bidding, kadamo pa nga paglalisay. Antes mapasaka, ang pilang na hot lang nga sweldo. Pero amo na ko no hambali lang, we have to live with it construction dyan. Ang We have to fight for it. yeah. We have to live and fight for it. Kaya Fight gid ng gwaya. Sana all. Nautod ang linya na aksyon Eden Aboso, balikan sa naton sa last and final stretch sa rin nga observation report na ginabat yan mga ka-aksyon dala sa may downtown area doon na masyado sa lakyan nga nagabiyahe subong nga gabi. Aksyon Eden, balik na si mo. we have to live with it. Pero yung papaya kuya, Amo na gani fight for it. amo nang hambal nga bastusanay. Basta ang ambali na iselho, Merry Christmas. Sana all. Nauna, pag-isaya sa ako niya. Gani. Merry Christmas, pag-ito na Pila yan. pa 1 hour and 27 minutes. Ga-countdown. Ga-countdown ako kay para pag alas 12 karon, pwede na taka panukot. Sana all. Halati ko, baan na mga salukto ni Action dyan. Yung pag alas 12, manukot na saya bala ka mo. Nukot utang, hindi lang utang kay bawal niya kay Vermonts daan. Ayaw. Ay, hindi. Mas dami pag Action dyan kita mo, bonus Hindi na sa... Hindi na Grabe. sa pakindi. Kagi napagid yan nato Kristo. Puro ka ni Vermont. Puro ka Merry Christmas na rin. Hindi we're just excited, no? We're just excited kay basta gali magberya ka balo ko halos na excited ginaman na mong. Yes, walang tatalo sa Pasko ng Pinas. Wow, gani. Dason na nakanta kay do wala pa lang alang pasubong. Gusto tala nakataon kay Basi. Karon nga anay nga wala na ta violation sa Facebook. May Ara naman. Hindi agi na dason tala na kay para do may excited kag may hululaton sila ba sa aton Action Eden. True, correct. Sa ato na mga action niya, gaw na kamo puli. Kag bulubantay lang kamo sa oras. Karon kag tipo na gusto, kamo na karon great ang gusto niyo i-great. Importante na kapuli na kamo Yes. safe. Kag halong-halong yun sa aton sini mga action, especially sa aton sini motorista. Although may kuan man, may bituon man ang kalangitan, pero doon nakabatsyag na action dyan sa tulotalithi. Doon na matamat na, pero kabay pa na mga ulo aligmat lang ang aton sini mga action, especially sa mga lugar nga masamig it ginabaha diri man sa siyudad sa Bacolod, subong man sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Keep safe mga ka-aksyon and advance Merry Christmas. Observation report din sa patrol. Action Eden Aboso, una sa balito ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Eden Aboso sa patrol. Aksyon Radio, Philippine Standard Time nas 10:25. May gabi lang kay Nicel. Merry Christmas na kuno. Sir Mario Olvido Okisa, good evening. Naga-monitor sa Santa Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Si Sir Jory ni Pomoseno, nag-apaurok-urok naman. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayang gabi. Amo man si Sir Melili Oligo, nag-apaurok-urok sa aton nga pagpamati o kung sa aton nga pagpangalagad. Ara ma'am si Ma'am Sally Auke de Sousa. Mayang gabi dira si imo ma'am sa may Sam Village. Good evening man kay Ma'am Marjun Rivera sa may Sugurita Bar and Grill sa may New Government Center. Gabi dira sa tanan nga nagatener sa NJC. Kamusta da? Ma'am Jocelyn Diaz, good evening. Oy, Diaz man ang pilido ya. Kada gabi kuno si Ma'am Jocelyn Diaz naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagada. Hindi ko magsalaba si taga bago ni si Ma'am Jocelyn. Richard Artisula Alpiere, mayong gabi. Ma'am Marilyn Travilla Catino, good evening man. Ara man nagaparok-orok na si Ma'am Rosemary Cabugwason sa may Cubay, La Carlota City. Of course, hindi man nagpahuli si Nino Chris Homicilio Risguardo. Nagapaurok-orok gid subong mga tinion. Ara man si Turco Dionco. Good evening, dira sa imo sir. Kamusta na? Ma'am Rose Guevara, approve gid.
Aramang si Ma'am Evelyn Sinaon, good evening action John Gamone, torda sila po ni Nanay Evangeline, kag ni Ma'am Bebeng Artus. Hashtag ko na mag-sign off sila ni Ma'am Evelyn Isinaon, nagapadayon gate sa pagpamati. Ma'am Evelyn, God bless ha. Ma'am Lorna Diligencia, good evening sa imo dira, no? O yari naman si Ma'am Star o si Ma'am Vanessa Mayo. Ang balang midweek ko no sa Iladigto, watching live sa may Rochester, Minnesota. Sana all ko na Philippines. May gabi dala kay Ma'am Star Mayo. Siya nga sister nga si Mrs. Alvarez sa Tangoba. Good evening. Si Sir RJ Mira, good evening Mandra. Kag si Ma'am Katie Vern nagapamati gid. Oy, congratulations gali antes pa man si Action Nelson Patenyo. Congratulations sa bagong nga nagpungko sa nga University President sa University of Negros Occidental Recoletos, si Reverend Father Joel Alve, OAR. Kay natin gin-install, may investiture rights nga ginpatigayon dala sa James ang UNOR sa subong mga pangalagad sa triennium year 2022 to 2025. So, congratulations dala kay Father Alve sa subong mga panguna no, sa school board sang UNOR. Kay na nakakita ay magkama ni Father Edsel, Father Eduardo Celis OAR, ang anay presidente mo sang UNOR. Pero subong do, digto na nasa presidente man kay University of San Jose Recoletos or USJR sa Cebu. Isa kadako man nga universidad digto sa may Cebu. Sige lang pad sa akin makatsyempo ang muno mo sakon. Kay na nga basi makawapit-hapit naman to sa may Cebu. Tingwaan tagid na, no? Makatsyempo to sa may Cebu. Ay digto na isubong na destino si Father Edsel. Kay nagatambong mo sa kainabla sa investiture right. Kara kay ng 16th, ang 17th, ang outgoing si Father Don Pisana. Ara man ang incoming si Father Joel Alve. Ang iba nyo mamisay, dugay-dugay mga ka-aksyon, diri kita aray sa recap sa nga naman yung Small Town Lottery. O kung naton nga STL mga ka-aksyon. First draw mga maswerte nga numero 38-19. Sa liwat suliton ko, first draw 38-19. Second draw natin mga ka-aksyon mga maswerte nga numero 36-7. 36-7. Third draw sa mga gabi, maswerte nga mga numero 10 kag 7. Sa liwat 10-7. Ang resulta sang loto, dugay-dugay. Dirikit anay sa report ni Action Nelson Patenyo gikan sa First District sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, mayang gabi. Yes, action dyan. Mayang gabi, kag sa atong sining mga ka-aksyon. Mustada? Mayang gabi, ti bago lang tulak ang ulan. O nagbubo na tang ulan? Oh, okay, nati medyo nagtaho-tahaw naman, medyo tulo-taliti na lang ang nabilin diri subong. Pero tinin ano oras kasi ulan sa may Calatrava? Kaina, mga alas 5, bala mo? Alas 5? Alas 5 daw nagtapos siya, mga alas... dali malang mga alas 6:30. Mayo lang ganit kay wala yan nag-brown out o kung nag-blackout da. Ti expectaron ta na tagani na nga mga kaina pagulan mga brownout kay gagulpyada ng brownout na liga to ng brownout sa amon des tagid ya magaga. Aba, pero tiyawan kiting bata ya, kluluo yung bata. Oo, kung may bata ka nga ginapatiti da kaga yawan ka pamaypay. Yawan kay pulo bugtaw ka, problema da kung may trabaho kapag ibda pagkaga. Oo, nan. Oo, sakto gina kiti ang imo mata ga pulula sang pulaw mo. Hindi man na pwede nga gatulog ka kasi ka pa may pay mo. Oo, mo gani man tapos hindi man pwede mamusutiro ka kay kaginot man. Ayo di purma. Sakto gin.
Di ko mugin mo tiro mo kagabrihan mga bintana mo. Mong gina, tiki kabalo kabudlayan kada kung paang panahon. Mhm. Kung paang ganiya, hindi kiniya katulog si Papang Nixon bla. Oo. Gusto niya bugnaw, pero kung bugnaw, gusto yan man may kakup-kup sa iya. Ayo di purma. Kaya ginasada sa New Center. Ari di sa gani, o galili, ginasa ko, no? Oo, gaplano sa guro da sa kilid mo guro migda guro. Ang bala do, busla niya ko guro ay. Ayo di purma. Doon mabulos. Ditapit naman lang ha. Tapit naman lang, ano? Tapit naman lang tigtulog now. Gani, man kay Berman sa buwaso, Birmans na boss ti Merry Christmas. in advance. Oo. Ah. Masugod na masugod ng countdown. Oh, so good na kay tiga, ano na gidman eh. Amo na gidman na ang ginulat sa kalabanan. September, October, Oo, November, maganda. Basta Birmas. Pwede December. ka ang inyo da, medyo masalo sa dyan na da, kay ti maskara. maskara pangadaan. Ang pangamuyon talang, kag tani, hindi lang mag-ulan. Ayo di purma. Kaya, di gid man malipat ang ulan. Gani. Ako, Action Nelson, pangkalang istorya, pinanong ko tuwig days action, kada maskara. Away, gid adlaw ulag ulan ah. Ayo di purma. Hindi man pwede nga masailong maskara sa lain nga bulan mo. Gani. Pero prangkara, itutuod na ya, kay isang una, reklamo mo nagbaligya sa may plaza, pero may kong interview ko night patrol. Sir, na, ano man yung ulan nga, di man kami kabawi, isang bayad namon man. Galit kiti ma'am, boy ito may mo, kayo hindi naman na pwede ulan ng digtok lang na sa ibang lugar, kay mas karari sa mo na. Ayo di purma. Kag manotis mo, basta kung mera kasadyahan ganing ulan, di Gusto. kinaya magano. Gusto, gid. Hindi kinasaya magpapugong. Gani, do mo amo, gina, do, sakto, ginang imo nga teorya. Oo, pero wala na iya ginabali ang ulan sa mga nagamahilig maglagaw. Sa bagay, kung gusto mo magrandad day, Oo. ngita ka na pagi, bisan, mauntat ang ulan nas 9, guaan nyo ginaya. Magwa ginaya kag maglulagaw da kay manti labi na gid daw spektar nga daw puwerte ka bonggaisios. Panawag ni nila, super maskara. Ha? Panawag nila, super maskara. Hindi lang kay maskara guro pati December guro da. Kay Kabalok Action ni Luzon, pati ang province, do may participation sila subong. Ba? Kaya buksan ang panaad, bala, di ba? May isa panaad, may mga dragko na lang ang mga pavilion. Oo. Dito sa maskara, buksan ang mga pavilion. Uy. Dito pati digtos, kay anom ni ka-venue yung maskara mong isa kabulan, bala? October 1 to 31 ang Maskara Festival. Pero ting highlights hindi niya maliwat. Hindi, I don't, 31, i-check ko ba kung 21 lang hasta or 31. Basta, lawig ni siya nga celebration, i-check ko luwat na kung ano ginang confirmation sina. Basta doon, ma-start yun sa October 1, pero information is 6 sa ka-venues, 6 ka lugar, abuot silingon diri sa may Bacolod City, may mga event ang maskara. Isa na Guro Plaza, Lacson for short. Panaad, do gina-identify nila, tiba, si Bladig, tubal ang street dancing, panaad daw? Ati nami na to. Gana kay di ba ang panaad sa Negros digto ginaya. Oo. Di mas lapad-lapad gid man to na mo kag dako ang ma-accommodate. Pero ti ilang taon tani kuno ni ang update kay wala pa gid man nakapagwa sila sang final nga schedule. Kama kun mo sunod may mga ano di may mga ano to motorcycle. Mga drag race pa kamuta. Oo, the grace pero ti gani. O may ara pa mountain ano na nang may ara pa BMX. O gani no? Oo. Pero ti may mga ano pa di. May ara na dan Mascara Queen, may Mr. Tin Mascara Queen pa, No. may Miss Tin Mascara Queen pa. Dugwa sini kulang na lang mag Miss Senior Citizen Mascara Queen. Ayo di purma. Pwede. Amo na lang kadeng kulang kay do kumpleto na tanan. Oo. Ang isa lang de wala pa naman ta nakabalo kung may mga media events. Kaya usually, kung panaad may media day, ganyan Action ni Luzon mong. Oo, kagayo sa ginabutan na dito sa may hindi kali panaad gali na. O sa panaad, before do sa iya, naka ano eh. Bacolod. Bacolod. Oo. Dala sa Bacolod, hiwat ng mga media friends sa Negros. Di Tita. mayo na kay at least may malagawan ng tao bla hindi lang mag-concentrate to sa may plaza. Pero actually, damo gini malagaw kay nga aman, ang mga hotel do halos fully booked na. Pati oo, no? Kasi subong pa lang, ang halos ng mga hotel fully booked na. Mansig pangita ay na subong, ibang yawa na pangita, mga apartment Action na Luzon, nga ginapangrentahan ka mga estudyante, ay ang mga tag-iya ka apartment do halos pagwaon nilang estudyante para lang may magrenta. Ayo di purma. Pati oo, subong daan
1 month before booking na magalinupad na fully book na at kung ulihi kapag October kapag ti wala nagikatsansa. Kadto ka na sa mga parinti mo kag dito ka na maglustar Oh, kontak lang anak kung gusto mo gid mag-enjoy. Oo. Ti sa Johnny kay dili kini naton lang gani aksyon na Luzon ang bako nakina. Salamat ko kay ako sa patrol malingi naman taning ulo ko sa traffic. Ayo di purma. Ate, amo ginang isa sa mga dilema sang mga may mga salakyan bla. Nga kung ang makadto kas plaza ang parkingan mo dito sa may Capitol dapit. Husto. Ang lain dala kon pati ang lakson magbukas na gid laman. Sus. Pero tema lang na ya kung may mga negosyo kada kay ma-intindihan mo gid, no? Anyway, amo gid na wala to na tonto na. Lapit naman lang September naman Pinagid nga wala na kung sa mga binisaya pa wala na nagpakabana si COVID. Hopefully nga mag-tao na gid man ini as we go along, no? Sige. Sige. Merry Christmas, Happy New Year in advance. Ayo di purma. Ako na di gani ginaridi-ridi. Ako ni nga Christmas light daw. Ara na? Oo. Hindi mo na pag-ready kay base pati classroom mo kamo pag iba-disenyahon. Ayo di purma. Ibitay ko lang sa balayan. Ibitay ko lang sa balay, testing. Testing lang. Yes, action dyan ang balita natong karon madulong para sa action na night patrol. Ang ginisang pwersa sang kapulisan sa Banwa sang Tubuso upod ang First Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pagpamuno man ni Police Staff Sergeant Romel Aguilar ang nakatigayon nga makadakop sang isa ka wanted person nga may kaso sang illegal gambling o kon pagbayolar sa Republic Act 1602. Ang operasyon sa kapulisan ang ginapatigayon sa may Purok Pag-asa Barangay Bugang Banwa sang Tubuso. Ang akusado aksyon dyan ang gikilala sa kay Rolando Canyeti Icanoy, 43 anyos may asawa kag residente sang Purok Pag-asa Barangay Bugang Banwa sang Tubuso. Ang restaurant ang ginapagwa naman aksyon dyan ni Honorable Judge Arvela Goyo Delgado, ang presiding judge ng Regional Trial Court 6 Judicial Region sang Branch 57 sang siyudad sang San Carlos nga napitsahan sa tong Agosto 8 sining tuig. Ang nasambit karon nga suspetsado nga sa custodial facility sang Tubuso PNP. Report gikan sa Banwa sang Tubuso, Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report niya aksyon Nelson Patiño gikan sa Banwa sang Calatrava. Action Radio Philippine Standard Time nas 10:40 na. Hindi naman kita sa resulta sang Lotto 645 kag 640 o 55. Unaw naton 645 mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero for jackpot price of 14.7 million pesos. Ang mga maswerte nga numero 4, 2, 27, 16, 35 kag 40. Suliton ko 645 winning combination 4, 2, 27, 16, 35 kag 40. Grand Lotto naman kita 655. Mga maswerte nga numero with jackpot price 118.2 million pesos. Winning combination 15, 12, 16, 17, 3 kag 9. Suliton ko 655 winning combination 15, 12, 16, 17, 3 kag 9. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Alin sa report ni Aksyon Nelson Patiño, kaduan naman ang report ni Aksyon Roger Gutierrez gikan sa sudad sang Cadiz.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Sa Italia po natin si Action Roger. Action Roger kami na. Yes, action dyan. Mayong gabi sa itong mga ka-aksyon. Sa itong direksyon dyan nga area of responsibility sa sining nga mga tinion. Medyo tulutawahan man ang palibot aksyon dyan. Kag Police Visibility Patrol sa Gapon. Padayon gid ang kapulisan sa siniman kagabi na sa Dilano na itong gay na to si ang isa bala ka pulis nga si Police Corporal de Lotina, no? Kasi mo sa iyate ang kapulisan niya nagapatigar na gid siyang tawag sinigani routine kag randoman nga mga ginahimo para sa pag paluntad gid bala sang peace and order kag subog malaksyon dyan ngati ma-preempt ang posible matabo man kiti wa sa kabalo ko na naman mga plano sa ibang tao bla labi na karon nga daw kwa naman ning tapos sa ganito po ang timpo merto kati buwas Vermont na pero ang iba plano naman ako ano ang mga ma-diskarte naman nila mo tikabay pa nga ang diskarte blay ng hindi lang bala diskarte bala nga pangalit pareho nila o di nga diskarte man bisan diskarte gamay kabid ako na basta importante nga way lang niya sa sila nga mahasol kag hindi na panghalit sa ilisig pareho kay iba nga diskarte abe subong di ka ka naman nga medyo pulupikado pa ang akyat bahay kag ang iban pa nga mga kriminalidad so kung nakara ang pulis sa palibot ina tanan eliminate o kon masilinaton nga hindi bala ma-consummate aksyon dyan ang desire sa iban nga maghimo sang katuntuhan. Sa pila naton ka mga balita perti ang dinakpanay sa mga wanted person sa diri sa siyudad ng Sagay kag siyudad ng Cadiz pero na balita tama na gina-follow up naton kung tani ni bilang natabo aksyon dyan isa ka hacking incident sa di natabo sa kahapon din isang gabi mga alas 6 pasado ang takna sa may purok na lagit sa Barangay Mugan Baybay sa siyudad ng Sagay ang biktima diri sa Manila senior citizen kikilala kay Eduardo Uro Iribadumia kag ini siya may asawa kag isa ka laborer blasang Asenda Teresa Barangay Mugan Baybay ang nato rita ni kubla ano na ang medical bulletin pero kay na pakita naga pakigangot mas kapulisan tiway pagruto ang investigador ang report nga suspect yung kilala ini kay Miguel Enciendes legal sa Panginaron kag residente man sang amo nga lugar. Ang investigasyon sa polis initially nga aning suspect ang nagalakat bala pakadto sa iya sini nga pakadto mapauli na kutanel sa iya sini ginaobrahan kag ini ang nagagi dira sa biktima nga sinisuro sa report. Ini naman ang biktima yara sa influensya sang makahulubog ng Limnon kag samtang lakat siya ang ini nga biktima nagakwan gurone daw nagadungan-dungan bla siya man to nga nagalakat niya para kuman nga direksyon and then pagabot da sa balay sining biktima daw wala man to makuha gina rason bla pero nagkuha siya sang isa ka ining bula kay ginhaboy sa suspect naigo ining suspect sa iya sila nga dughan kag resulta nga nagluntad gito ang mainit nga pag komprontahan ay kag nagkuha sing espading ang suspect ginlabo ini ang biktima nga naigo naman sa iya sini nga nawala nga bahin sa baga
kag ang iya natuuman sini nga paa-aksyon dyan. So, gindala sa bayan dyan Cadiz, so kung siyang Alfredo Marañon District Hospital, ang biktima para sa pagbulong, pero suno sa report nga nakapragyo iniya ang sospitsado. Timuni nga aton nga follow up aksyon dyan, galing kayo daw ang aton na bilugar sa daw kabudlay gido kay nag-abubo ang ulan kay ina, puwerte ka danlog kag puwerte ka lutak pagwa aksyon dyan muna nga nagagamit lang ito sa atong komunikasyon para lang kung tani maka follow up sini pero tibo si follow up sa aksyon dyan para nga bakwa tagid ko na nogid bala ang medical bulletin sang biktima kag subong man ko nanong status man sang suspect action dyan. So far, ba itong marulong nga report, balita informasyon sa pagdulong naton sang mga balita gikan madiri sa aton sini nga area of responsibility. Ginapay balulang tanan lang nga mga volunteer parole assistants. Gina-remind lang nga may ara therapeutic community meeting buwas upod ang mga client sa Parole and Probation Administration. Ini pagkahimuon sa covered court sa Barangay Zone 6 upod sa kay Kapitan Helen de la Cruz. So, ang uniform, ang blue na uniform sa mga BPA. Ang nagapaybalo sini si Ma'am Lini Almaido, ang amon Parole and Probation Officer Ciudad San Cadiz, sawa ni retired judge o kon retired fiscal Benjamin Maido sang Ciudad San Victorias, ini si Ma'am Linian Maido. Ginatamyaw tamara si Major Nelson de la Cruz sa may Barangay Estefania kaya pamati man. Migo no rin manggubat kag sigapon si Kapal Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz, Total Jewel kag Iday Bazangko na nagapamati man karon nga gabi action dyan. Direktad din sa may norte ka sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat gid sa report ni Aksyon Roger Gutib gikanaman sa may syudad sang Cadiz kag Sagay area. Aksyon Radio Philippine Standard Time das 10:49. Nagawad ang Aksyon reports after Aksyon na Night Patrol pagkatapos gid lamang sini. Cellphone Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusan PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas ay kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako maghulam. Ay, Jimmy, pigado, tas ay kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi
inyong underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kanya. Action Radio Provincia Standard Time, las 10:56. Anti sa report sang patrol, balikan nato na anay, kuha na to na report ni Action VJ Apasible. Action Night Patrol Field Reports. Action VJ sa detalye kami na. Aksyon na dyan, arestado ang isa ka wanted nga persona sa kaso nga angot no sa other sexual abuse through lascivious conduct las 4 sang hapon kahapon Agosto 30, 2022 sa may bahin sa Hacienda Lourdes, Barangay Maaw, Syudad sang Bago, probinsya sang Negros Occidental. Ginkilala ang ining suspect sa kay Crispin Sadiasa, 65 anyos, kasado, isa ka vendor kag residente sa Hacienda Pasita, sakop sang Barangay Sagang sa Banwa naman sa Castiliana. Ginakabig bilang top 1 most wanted person si Sadiasa sang Castiliana PNP. Gindakop si Sadiasa pinagi sa pagserbe sang mandamiento di aresto sini sa gintingob nga puwersa sang Castiliana PNP sa pagpamuno ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Iyara man ang katapo sang 3rd Platoon 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Benji Disin ang platoon na leader no kag ang Bago City Police Station sa pagpanguna naman ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Ginaresto si Sadiasa bangod sa kaso sini nga other sexual abuse nga naangot sa criminal case number 6804, 6805 kag 6806 kag other sexual abuse through lascivious conduct nga may criminal case number 6803. Ang warrant of arrest ni Sadiasa Action John ang ginpirmahan kag ginpapanaog ni Honorable Mila Yap Camiso, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 63 sa syudad naman sang La Carlota sadtong Pebrero 23 sining tuig Nagadangat naman Action John sa 200,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Sadiasa. Sa karon nagkahunong ining si Sadiasa sa kustodiya sang La Castiliana PNP. So far amo ni ang madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid sa report ni Action VJ Apasible. Dahil naman nato ng report o kung balik report sang ato naman nga Patrol 1. Action Night Patrol Field Reports. Abot nato si Action Eden na boss. So Action Eden, come in. Action dyan, naglambot sa 102,000 pesos nga balor sa ginasuspetson siya buwan kuha naman sa 3 ka mga persona sa buy-bust operation nga ginpatigan sa Police Station 8 sa Zone 3 Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport sinigid lang nga gabi. Amo nagaladagpan amo Sanday Ronel Villena 26 anyos, si Roy Martonia 23 anyos kag Ludovico Oliosa 22 anyos, tanan residente sang Barangay Tangob Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto nakuha sa ila ang 5 ka elongated transparent plastic sachet sang ginasuspetson shabu kag 2 ka big hit seal transparent plastic sachet sang ginasuspetson shabu nga may kabug-aton nga 15 gramos. Ang 3 ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 8. Balita sa patrol ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol. Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Eden Aboso sa patrol. Las 11 na gid sang gabi. Mga ka-action, 1 hour to go or 59 minutes. Burmans na. Kag inyo na batihan kabuusan nga pagpangalagad sa ato baratuntunan Action Night Patrol. Pasensya gid ha sa mga wala nato nabasa nga mga mensahe. Mga ka-action kanamo sa aton balita nga dapat i-cater gid,
Madamo nga salamat sa atong Patrol 1 with Action Eden Aboson, Action Papang Nixon Tahom, ato News Center Action and Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control, sa ato naman yung Technical Side Action Henry Ispolgar, kag Action JM Baikin. Salamat man sa atong Action Correspondent Action Roger Gutib, Action Nelson Patenio, kag Action VJ Apasible. Sa ngalan sang inyo regular nga anchorman Action Eric Magbanwa, talos kita temporaryo. Ako naman si Action John Diaz, nagapasalamat gid sa inyong tanan. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!